lines sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Malu Paruco sang Sineco haga sa Baron tanay si Ma'am. Ma'am, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod, this Action Brian Morden. Action Brian, may gabi. May gabi sa ating mga tagpalamati. Salamat gid Ma'am sa time mo. Na-alarm lang kami si ni Ma'am kay ano Ma'am may ara okay na utod. Balikan ta si Ma'am Malu Abi ano. All lines sa firing line. Firing line. Sige, alas 8:17 na sa aton sila nga pagpangalagad as si Mayor Mirasol. No? Salamat gila. Ipalabota na kay Mayor Mirasol ang reklamo nga ini, no? Sige, balikan ta si Ma'am Malu. Ma'am, balik dira sa imo pasensya na utod. Una utod sa signal, siguro. Yes, Action. Yes, ma'am. Ara Yes, na. Action Brian. Oh, sorry, good. Sige, okay, plaster gamay, ma'am. Ma'am, ano-anong sistema sini? May mga reports nga ano man si Sineco, anong sistema sang bayranay subong nga indi gid sa office gini, ma'am? Actually, Action Brian, may ala kita din accredit na Alvio Payment Center. Okay. They entered a contract with Sineco nga sila ang ating agency nga pwede makapanukot sila. So damo sila ang ma-apply for payment sa ila. May ara kita mga collection center nga accredited sang Sineco nga Alvio, pero dito na sila direct apply sang contract with Alvio, which is our main nga agency nga may contract. Okay. Ang matabo sila mga Alvio Payment Center, may band na sila nga ibutang man sa Alvio. For example, ako pinagpatindog ko sa payment center, kin-accredit ko ni Alvio. I will have 500,000 yung capitalization. So, ang ilang 500,000, i-bond ko na siya sa kay Alvio. So, that's also the amount na mabayad na pwede ko mabaton. So, for example, 100,000 ang akong din bond. So, ang amount ng bill na pwede ko mapamaton, kag hindi mag-automatic na mauntat ang pagpambaton ko is also 500,000. Okay. Kung gusto ko na siya nga ipadugangan, pwede ko na siya mapadugangan. So, according sa imo bond, amo man na ang kadakon, so pwede mo lang gid masupot. So, there are, so nakibot kami, kaya ang Alvio lang man kag ang mga accredited banks sa aton, may mga bangko kita like BDO, RCC, no? Ano pa ginadang mga bangko, no? Nagabaton sa ating payment Metro Bank. Nakibot kami kaya may mga ara DigiPay, may ara pa ganit sa last time nga ako I think sa accredit na sila ni Alvio. Nga nagapangbaton sila sa Sineco nga amount ka payment. So hindi ni sila ya affiliate gid ma'am, ini sila. Hindi sila affiliated, but tagina ko lang na-learn nga ni ara gali nga hindi sila accredited, batono nila ang bayad sa Sineco sa mga taga Sineco. Okay. And then mag-charge sila 25 pesos abi, and then ibayad to nila sa Sineco direksyo naman. Okay. So nabalid ika third party na sila. So amo na sang problema kay mayo lang na kun honest ang bayaran mo, but if hindi abi kasi ang imo kwarta nga din bayad mangin wala to sang kwansa o hindi na to nila pag i-acknowledge sa ipalagyo ang kwarta mo, so kaluluoy sa consumer. Oo, so ang importante dapat magbayad kita, makita sa itasagwa ang may ngalan nga ng Alvio Accredited Payment Center of Sineco, kaya mo lang gid na ang pwede natin mabaton. Pero may resibo man sila nga ginabaylo sa konsumidor, ma'am? May resibo man sila? Yes, may resibo sila. May resibo sila. And even Sunday, pwede sila maka-open. Basta Alvio sila nga payment center. Pwede man sa Bangko Save More. Nagabaton lang kita sa Save More. So wala pa kita na sa mga Paymaya at sa PayPal. Wala pa na in-accredit sa ato. So ang problema, kami nagbato DigiPay. Ano na isa, ma'am? Ano na isa? Ano na siya isa? DigiPay, tapos na iya pag ito sa in-check na yung bayad. So nagkatpo sa opisina, kay Don Austan, hindi wala na accredit yung payment. So, ang problema, kasi paano ni sila nagbatong sa payment sa Sineco, na wala sila na-accredit. Kasi wala man nila gin-remit sa Sineco ang payment. Okay, so anong ginhimo sang Sineco sa ila, ma'am? So, amo to nagpagawa kami sang press release na hindi sila accredited kasi hindi na naton sila yaman kasi ang transaction between sa ila sang consumer sang na siya sang payment center nga ina. But I think sila ko in fairness, bakit nag-apply man sila bala sa Alvio? So, pwede ka man lang ka-apply sa Alvio mo anytime, maka-apply ka as long ang place of ang balay, ang imo dati nga pwesto, wala iya bala sa Alvio Payment Center. So, pwede ka dito ka-apply. Provided na may ara ka, may computer ka, may bond ka sa Alvio. So, so, I think wala pa rin sila guro naka-apply sa Alvio, nagapanukot na sila. So, I heard ni ara man ko no iban,
nga payment center sila, hindi sila accredited, pero ginabayad nila sa Seneco, matuko sila 25 pesos, ginatingog nila. So kung magbayad ka diri sa mga Save More nga ini sa Alvio nga ini, pila ang interest abi nga bayaran mo to? Wala ka pala rin. I think ang sa Save More is 10 pesos, kasi una 5 man lang na. 5, okay. Ang sa Alvio, wala sila pala rin. Depending sa, for example, i-count na nila kung mag-pledge siya, for example, sa Granada, at isipon nila kung magkatulog sa Seneco, pakatulog pa ka rin, pinailagas-tuhon. Okay. So, I heard ang first nato nga Alvio Payment Center sa Granada, doon nag-charge sila 20 pesos, magbayad ka sa bill. Okay. Si Kaya Kwan, sir, ha? si Seneco, kag ining Alvio, I'm sorry ma'am, si Seneco, ining Alvio, si Save More, kag iban pa nga mga nagakolek sang bill sa dira sang Seneco, way nabutang sa contract nga kon pila lang dapat ka pesos abi ang padugang nila? Wala, sir. Depende sa kadamot. Kung example, isipon, for example, sa Bago, abi no, sa Maaw, siyempre, sa una, may ara kita nga ma-travel with sila yan, masakay sa tricycle or sa jeep man. So, ginaisip sila. But I think ang pinakamahal na na-charge na nakita ko sa Alvio, 25 pesos 25 sa Maaw. pesos. So, diri sa Bacolod. So, diri sa Bacolod, ma'am. I'm sorry, ma'am, ha? May 10, may 15, depende. Okay. Depende lang. Diri sa Bacolod, ma'am, ang ginmuno mo to kay na nga hindi authorized, di ni sila nahamtang, ma'am. May mga office gini sila. Wala gani kasi Mr. Kabalo, kag wala kami nakabati sa ila. Doon nakibot na lang kami. Amo to nga nagpagawa kami dahil sa isang Brasilia, kung hindi na sila accredited. Kag wala man nila ginrimit kwarta sa sa Seneco. Uy. Kung ay nandasin na utdan ang consumer. Gani man. Posible man, nga bakit gabayad man di sila sa amon, bala, pero ginatingog nila para makasave man sila sa ila plete, kag sang ila man nga effort. So, basta natabuan lang, din nga wala pa nila na-remit sa Seneco, kaya mabayad sila, doon na utdan na ang consumer, kasi may disconnection notice nga. Uy. So, amo na ang problema, dira. So, mahalong kita sa mga consumers, kasi mas nalian ko gani, kasi may ara, pag ito gabayad sa bangko. So, si bangko naman, hindi yaman gid, tapos gid ba lang exact gid nga bill, kaya wala man gid nagaano sang bill, kung may bill na actual na bill, hindi yan na mabalaan kung updated na o hindi, kasi bangko ano pa na siya, ginakuha pa na sa online ang payment. So, ang kakatabo, kasi ang consumer, nagabayad, for example, nabayad ko 5,000 or 2,000. Ang bill ko gali dito, amo niya, ang bili abi 1,300, 3,000 or 4,000. So, apply nga isunay ko sa bill at kung sa isang consumer, why sa gali kabalo, ang iyagin bayad kulang, nakagnalakangan niya ng sila kabulan. Uy. So, hambal ko, mas mayo, dito sa na may consumer, ito nga naglabot sa 20,000 because he was thinking nga ang iabay sa bangko is enough. So, check ko sa ledger, kag sa email naman ang sinulod na resibo. Ang iyang bayad, every 2 months, every 4 months, iisip niya lang nga amo nang utang. But actually, iya nga mga bill na panglakangan niya, so naglabot 20,000 out that siya. Disgrasya, sige, ginabalang ko siya, ginabalang ko siya, sir, next time, magbayad ka diri na lang sa Seneco, palingong, para actual bill, gidbala. Kaya kung kisa, budlayan man sila kung gaginotok. At sa Alvio, sir, actually, ang Alvio is actual bill na kahit kung hindi na siya mo real time, hindi na siya magbayad. Dahil connected na sila sa amon na computer. System nyo. System naman, So, mas mayo na lang sa Alvio ka na lang. Pero kung pwede, mas mayo man sa Seneco, kasi makita mo, gid ba na ang kung ma-disconnect na sila, Sir Brian, kung disconnected na sila, they have to pay dito sa Seneco, kaya dito na mabayad sa ating reconnecting fee. Okay, sige. Kabalo ka, diri sa Bacolod, ako mismo, personally, kadamo ko sa nakitaan nga mga solo center nga mga amo-amo hindi sila gali, i-check ko abing ginaagyan ko dito, 3 gini kabilog ginaagyan ko permi nga ginapilahan sang Seneco, Prime Water, accredited ni sila. May kasupot lang doon Sir Brian, kada ko lang sa ma-income nila sa isa-labi ng 20 pesos, kada ko damo sila. So amo lang ibang gaano man sila negosyo man ang ila, pero dapat mapa-credit sila sa Alvio. Sige, suliton ta ma'am. Para lang gid mangin ini sila ma'am, atong hambal mo nga nagbayad sa inyo, nakibot ka mo ni di why ito sila violation ma'am? Halin sa Seneco mismo? Hindi to violation. Kung tawon mo sa may violation, ito rin pinanggan, amo na gano'n. Depende na sa office, sa management, kung nila po tingin patawagin, para pa-announce sa gayon nga illegal na sila makapanukot.
Oho, kaya hindi oho. sila accredited. Oo. Dasunti ang transaksyon between sa ila sa consumer, sa Oho. consumer, di matukot sa ila. Paano mabalaan sang konsumidor nga Alvio ining ginabayaran nila kay kung sa mga save more kay naya secure gid, bangko do ka secure. Ining iban nga okay. sa gwa lang bala nga mga gagmay nga mga opisina, bla Yes, paano sir. mabalaan nga credited di sila? Mabalaan mo na siya, sir. Mabalaan mo na siya kung Alvio, gina siya. Kami aral na sila sa system, sa computer. Pagka may computer, gina sila, sir. Aha. Nga connected sa neto sa system nila. So, pag-check na nila, Aha. makita na nila real time. Kasi mahambal na sila nga, ay ma'am, hindi, for example, may nakalaktaan ko gali sa kabulan, mabayad ko sang latest kong bill. Okay. Mabas, ay ma'am, hindi ka, di kami ari ka pa di ma'am, ng previous ka pang bill. So, Okay. may amo na sila because makita nila sa computer, just like our computer, nga connected sila. Aha, Pero yung aha. nagapaton-baton na sa payment siya, wala na sila yung sa system, so hindi na nila makita ang actual bill ng consumer. Pero so far, ma'am, may aralan na nagreklamo sa inyo nga nakabayad na siya, nautdan pa. Oo. Actually, oo, may ara. Sir, nagreklamo. Amo to na sila sa DGPay nga nagreklamo siya. Tapos may ara, matasang nagreklamo sa Lopez is sila nagbago nag-open the center. Aha. Credited. Napaitong siyang apply na si Salvio kag na payment sa Lopez. Oh, okay. Okay na sila. Okay Aha. na sila. Ha? Sige. So ano imo advice liot ma'am sa mga listeners naton? Go ahead, ma'am. Sige, so, thank you. Gisang opportunity. So, sa ating mga member consumer owners, pasensya kita mo kay nag-massive disconnection si Sineto Subong because pa rin sa pandemic, we've been so lenient with our consumers nga naglabot na iba sa isa katuig, pulo kabulan, aning kabulan, so wala gid bala nagbalayad. So, we are on the process ng massive disconnection subong sa mga bills. So, as early as possible, samtang wala ka muna utdan, you settle it with the office. And for those na nagabayad man sa aton kung nagaginotok si Sineto, better to pay sa Alvio Collection Center naton kag pinangan accredited gid siya. Kag maghalong kita sa mga payment center nga hindi accredited ni Alvio kay kabudlay gid ka delikado gid diba sa iba na hindi mabayad ang inyong kwarta Aha. kag hindi niya na masukot sa ila. Oh, ayo man ta kay Alvio sa gwada sang iya nga office na dapat may ngalan na nga Alvio o ano da para mabalaan din sang tawo. Oo. Yeah, sir, may tarpaulin sila nga Aha. may ngalan nga Alvio Accredited Payment Center. Ang tanan di nga center ni anak gid na. So ang hindi ni accredited amo ni siyang DigiPay no kag iPay no. Oo, ay Oo. dito nga dumay. But I think, sir, in fairness sa ila, kasi nag-a-apply man sila sa Alvio. Okay, Sige. sige. Kasi man nag-a-apply sa Alvio mo. Oo, Aha, sir. sige. Ma'am, salamat gid sa ibang Thank you. information.